Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong Dinaran sa mga balita lokal, Governor Lacson may panumdom angot sa nagasaka nga kadamuon sang kolera sa probinsya. Pila ka mga LGUs, ginpalawig ang class suspension tubtub karon nga adlaw. Sa balita national, private hospital group nagpahayag nga premature pa ang pagkakasang mandatory face mask sa indoors. Voter registration magabalik na sa Disyembre 9. Sa balita international, US President Joe Biden nagpaandam sa Russia batok sa paggamit sang nuclear weapon. Sa balita sa sports, Iyala nakasulod na sa quarterfinals sang tennis tournament sa France. Balita entertainment, Rihanna natala na nga magpagwa sang bago nga kanta. Samtang sa balita espesyal, aton padayunon istoryahan kung paano magselebrar sang All Saints Day kag All Souls Day ang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, mga gagabinugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Oktubre 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 4 sa kagahon ang sentro sang tropical storm nga Paeng nakitaan sa 410 kilometros na silangan sang Borongan City sa Eastern Samar. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga nagadangat sa 75 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 90 km per hora nagahulag ini pa nakatundan aminhan nakatundan sa kada sigon nga 15 km per hora. Ang tropical cyclone wind signal number 1 ginbatak naman sa Masbate lakip ng Tikaw kag Burias Islands, Camarines Norte, iban nga bahin sang Camarines Sur, Romblon, Marinduque, Quezon lakip ng Pulilio Islands, Laguna kag Rizal. Diri sa Visayas ginbatak man ang signal number 1 sa Samar kag iban pangabahin sang Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte kag sa northern portion sa Cebu lakip ng Bantayan kag Camotes Islands. Sa Mindanao, ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, lakit na ang Siargao, kag Bukas Grande Islands, kag ang northern portion sang Surigao del Sur. Samtang ang tropical cyclone wind signal number 2 ang inbatak naman sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, kag sa eastern portion sang Camarines Sur. Sa Visayas naman sa northern Samar, kag northern portion sang eastern Samar. Buwas nga adlaw, Sabado, tubtob sa aga sang Domingo, mabatyagan ang mabunok nga kag posible wala untat nga pag-ulan sa Calabar Zone, Bicol Region, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino. May kasarangan naman tubtob sa madamol nga pag-ulan ang mabatyagan sa Metro Manila, Mainland Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Western Visayas, Marinduque, Romblon, Mindoro Provinces kag Bugos nga Central Luzon. May kasarangan naman tubtob mabunok nga pag-ulan sa bilog nga Luzon kag Visayas. Suno pa sa pag-asa, ang Bagyo Paeng ang posible maglandfall sa Catanduanes buwas sa aga Sabado kag posible liwat nga maglandfall sa Domingo sang aga sa Aurora o kung sa baybayon sang Quezon kalakip na sa Pulilio Islands. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. Maulano na naman nga panahon diri sa aton ha. So hasta ni sa Domingo gid paabuton tani ha. Basim lang butan patanig bla sa pista minatay ining pag-ulan-ulan bala bangod sang Bagyo Paeng. Salamat lang kita nga ti ining bagyo ni waya sang mga wind signal nga gin deklarar diri sa aton no. Ang ining pag-ulan-ulan ni resulta pa nagyapon sa shoreline kag trough bala sang Bagyo Paeng o kung ikog sang Bagyo Paeng no. So halong lang gyapon kita mga ka-aksyon ulo aligmat labi na sa mga baybayon guro hindi lang magpalayo magpalawod ang aton nga mga mangisda dira kay ang tsimpo way gid piho no. Abi ko anay kapon nag-init na kapon gali pagkahulapon kapag kagabi perti naman ang ulan no. So hindi anay hindi anay ano panawag sini magpalawod ha kay hindi pa sigurado ang lakat sang panahon. Amak mo malandfall siya
sa buwas nga adlaw posible malandfall sa Catanduanes. Dason sa Domingo malandfall naman sa Aurora. Pero kalawig sa kay Chuy Paeng, no? Doon mo ning lawig nga gid action boy bagyo sa Kalawig siya Tineria do Chuy. sa man. Basta first time niya guro nga pag-visit sa Base na kwan siguro daw na manul-manulan sa Pilipinas guro nga daw niya di siya magalin sa Pilipinas. gani man. Kuha man sa gina-welcome. Wala eh. Wala gid welcome. Morning na dira sa aton nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share. Mga drivers naton da, good morning sa inyo ha. Tanan nga mga drivers, mga market vendors, good morning. Kay Weng Skilly Morales, daweng halong-halong mga kamudira ha. Kay Ma'am Vanessa Mayo still watching. Happy birthday again kay Dr. Matt Mayo. Kag kay Migo naton Juan Bol Gallo. Happy birthday man. Rochelle Evangelista kag Jeril Gadudo. Si Torco Jongko, uy, ari na ho, nakabugtaw na sa guro kay daw, kasi ko na way na sa natugnawan. Si classmate ko da, Marcy Rombina Sunio, morning man. Si Pres Dennis Richard Tibor Roma. Langga ko, Kasipong. Always kami nagamonitor sa DSB sa Purok Kape. Oy, Good morning. di na Purok Kape man, DSB. Sa DSBE, Kay Remia Garcia, dira, mga aga, sa Barangay Pahanukoy. Be safe kuno everyone, siling ni Turco wow, wag na panumdum na. Dennis Nuestro, Woodfire Bacolod, good morning. Juan Cordero, watching now. Si Rochelle, morning man kuno kay Migo, agali butoy Morning. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Time las 7:12. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Nagpanugyan si Governor Bong Lacson sa mga residente nga initon ang tubig nga imnon kasunod sang pagbaha sa pila ka mga lugar sa probinsya. Si Lacson ang nagpagawa sa Public Health Advisory kahapon nga adlaw Oktubre 27. Nasaan sa advisory nga makaalarma ang nagasaka karon nga kadamuon sang kaso sang kolera sa probinsya. Sa pinakauling record sa probinsya, may 17 na ang kumpirmado nga kaso sang kolera. Suno pa sa gobernador, makatugas ang contamination sang water sources ang nagluntad nga pagbaha sa pila ka mga lugar bangod sang Bagyo Paeng. 480 ka mga pamilya nga may 1,727 ka individual ang napektuhan sa nga baha sa siyam ka mga kabarangayan sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Paeng. Sa report naging sumiter ni Provincial Social Welfare and Development o PSWDO Head Merly Garcia kay Governor Bong Lacson tubtob las 12 sang udto kahapon Oktubre 27, 2022 ang mga apektado nga barangay ang Barangay 1 poblasyon sa Banwa sang Moises Padilla, Barangay Rizal 1, 2, 4, 5 kag 6 sa siyudad sang San Carlos, Barangay Limery sa Calatrava kag Manlocahok sa Sipalay. May 5 man ka evacuation centers ang ginbuksan agod maakomodar ang mga apektado nga pamilya. Pinakamadamo nga naapektuhan ang siyudad sang San Carlos nga may 337 ka pamilya o kon 1,473 ka individual. Sa report ni Garcia, may preemptive evacuation na ginpatigayon sa mga pamilya ang Pulian samtang ako nahamtang malapit sa Kasubaan kag may napadala naman nga family food packs, hygiene kits kag emergency shelter tents sa mga apektado. Samtang nagsapol na ang Pre-Disaster Analyst Group para sa Emergency Preparedness and Response Protocol, may kang tanan sa Bagyo Paeng. Suno kay Cindy Ferrer, spokesperson sa Office of the Civil Defense Western Visayas, padayon ang ilang monitoring sa Bagyo Paeng, ilabi na nga napabilin sa Charlie Protocol kag Red Alert status ang Rion 6. Dugang pa, base sila update sa pag-asa, maulanon pa tungtod sa pagselebrar sa Fiesta Minatay sa Nobyembre 1 kag 2. Panugyan man ni Ferrer nga magbantay sa balita ka mga announcement sa posible pagkanselar sa mga biyahe sa sakayan pandagat.
Ginpalawig man sa pila ka mga local government units sa Negros Occidental ang kanselasyon sa klase sa tarang level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan bangod sa malaing nga panahon. Base sa separadong anunsyo, wala sa gyapon sing klase sa banwa sang Ibi Magalona, syudad sang Silay, Victorias, Talisay kag Murcia amuman ang syudad sang Bacolod. Samtang may pila ka mga LGU sa nag-anunsyo nga magabalik na sa klase lakip na dire ang syudad sang Bago, Sipalay, Pontevedra kag La Carlota. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, handa na kag naka-practice na ang iban nga mga eskwelahan sa pagpatigayon sang full-blown face-to-face classes ini nga bulan sang Nobyembre. Suno kay Ayan Arnold Arnaiz, spokesperson sang Department of Education Negros Occidental, ang problema lang sa karon amo ang sa mga dalagko nga eskwelahan nga kulang sa gihapon ang classrooms kag mga manunudlo. Dugang pa, mangin problema man ang full capacity sa iban nga mga eskwelahan nga nagdamo ang populasyon bangod posible maglambot sa 70 ka estudyante ang isa ka section sa isa ka classroom nga ang kada kuon para lang kuntani sa 45 ka mga estudyante. Palayag pa ni Arnaiz, sa among sitwasyon hindi malikawan nga may mga estudyante nga magtindog kag mapungko sa salog sang classrooms kag isa sa hangkat amo ang pagpabilin sang kalinong kag control sa manunudlo sa 70 ka mga estudyante. Dugang pa ni Arnaiz, mahimo maka-apply ang mga eskwelahan sang extension sa pagpatigayon sang face-to-face classes para mahatagan sang panahon nga masolusyonan ang mga problema, ilabi na ang kakulang sang pasilidad. Ginklaro man ni Arnaiz nga mabalik ang klase sa Nobyembre 2. Well, actually, sir, kay naman sila all set, no? Kay nakasugod na gidman ang klase sa August 22. Many of our schools, especially the small one, na naka 100% full capacity na sila. Kaso, ginaano na lang nila. May iba nila nga wala lang nila gina 5 days anay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ayan Arnold Arnaiz sa Department of Education Negros Occidental. Ginapaabot nga sa first quarter sa nga tuig 2023 matapos ng proyekto sa pagtukod sang Silay City College balor 300 milyones pesos. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Silay Mayor Judith Gallego nga Huwebes nga adlaw ginpatigayon na ang ceremonial signing sang Deed of Donation sa sining nga proyekto. Kaupod ang land donor nga si Claudio Lopez Incorporated. Ang bulutuan ang nahamtang sa Hacienda Makina, Barangay Rizal, Silay City o kung sa tubangan sang Teresita Halandoni Provincial Hospital. Suno kay Gallego, mabudlay sa mga estudyante nga taga Silay nga nagakadto sa iban nga lugar para sa ilang edukasyon. Samtang may plano man si Gallego nga maghatag sang libre nga school bus sa mga estudyante nga nag-eskwela sa Talisay kag Bacolod sa bulan sang Nobyembre. Asa ini kami dito po sa tagiya sang donor sang duta sa pagkatukuran namon nga City Hall kag sa City College. Sa subong, ang balor sina ang amon nga gina-propose dira is 300 million na ang budget sina gisalo nila sa bangko. Kabahin sa pagpahayag ni Silay City Mayor Judith Gallego. Sa mga duga manaton nga balita lokal, pito tanan ka mga syudad kag banwa sa Negros Occidental ang ginkilala ang 2022 Seal of Good Local Governance National Passer o kung SGLG. Ini amo ang syudad sa Bago, syudad sa Himawalan, syudad sa Sagay, syudad sa San Carlos, syudad sa Silay, syudad sa Talisay kag banwa sang Hinubaan. Ang SGLG Award ang pinakamataas nga recognition nga ginahatag sa DILG sa mga local government units. Sa Rion 6, ginkilala man ang probinsya sang Aklan, Antique kag Iloilo. Sa kabugusan, may 27 tanan ka mga lugar sa Rion ang 2022 SGLG awardees. Ang ini nga pasidungog ang masamig ginabasihan sang LGU sa paghatag sang dugang nga bonus sang mga empleyado. Road safety measures, pag-control sa mass gatherings kag paghalong sa sunog. Ini ang kaundan sang operation na plan o Plan Undas 2022 ang gin-issue sang action officer nga si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II bilang preparasyon sa mga LGU sa Negros Occidental sa Fiesta Minatay. Suno kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zefard Gerhard Kailian, importante ang preparasyon sa mga LGUs sa pagpasiguro sang road safety bangod sa ginapaabot yung pagpauli sang pila ka manegrense sa ilang lugar agon magsaulog sang tigkalalag. Dugang pa ni Kailian padayon sa gihapon na ginapahanumdum sa publiko ang pagpatuman sang minimum kag safety protocols. The governor has already
issued the blue alert status for the emergency operation centers of every LGU, no? Which means that they have to be on standby and prepared, no, to respond for any eventuality. Kabahin sa pagpahayag ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zephyr Gerhard Kailian. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Private Hospital Group nagpahayag nga premature pa ang pagkakasang paggamit sang face mask sa indoors. Samtang voter registration magabalik Disyembre 9. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. Okay, morning dira kay Johnny Templado sa watching live from Bato sa Oslob sa Cebu. Uy, wait ito na dyan ako pagkanto na munto ako. Di paano ka 2017 kapatid? Si Y pa to si ano yan? Ano to nga year gani magkanto to Oslob? 2017? 2017? Oh, 2017. Nakalangoy-langoy ka to ya sa pod sa mga Of bagis. course. No? Sa well shop. Way ka nakulbaan pag langoy mo to sa upod sa bagis? Wala man. Wala ako na kulbaan niya. Mas kulbaan pa ko sa tao nga daw tsura bagis. Sang sa bagis. Or sang sa actual sa na bagis. tao nga daw ang batasan daw bagis-bagison. Na mo pa ginada. Lilikawan na sila. Ay, na. Mga whale shark. Tanaw, whale shark. Oo, Ang mga ato dito. whale shop. No? Why kami ito naglangoy-langoy ito? Kaya siguro tokbon lang kami. Gani man. Galing kayo pag amula na pagtakas mo lang bala. Pwede ka katol. Ati kay ginamos. Oo, ginapakaon sila. Galing ginamos sila. Yeah. Munang muna kadagko sila. Pero ginakaon nila, ginamos nga hipon. Oo, hipon. Perte, no? Ka mga dagko nga mga sapat sa dagat mong ginakaon ginamos. Ginamos yung mong... May lang gani kayo, ay ka na kung sa ginamos, kasi masalaan ka ginamos. Ay, kala. May lang gani.
Sige, si Ating Aragapon, Ating. Kay Rolly Yola Ordonio from Isabela. Ana Sinoro again, Araman, Melvin Pinafiel, Jocelyn. Thanks ko na hambal ni Doc Matmeo. Yes, you're Makadto na welcome. sila sa Outback Restaurant kay ma-dinner time, ma-celebrate na sila nga duwa. Ay, Sana good evening to you both, no? Kabay pa mangin enjoyable ang birthday ni Dr. Matt. Si Maninoy mo, Michael John Season, morning ko, no? Maayo lang ang pagpangapi sa mga tuli amo boys. Napsak kag happy si Hison from Chateau Elise. Si Richard Artisola Alpiere, morning man, kag si amigo Tawan Bolgalyo, nga naga-celebrate man siya birthday. Yes. Happy birthday da sa Happy imo amigo. birthday. Ti gusto mo i-celebrate akong birthday ni One Ball? Pwede, kita. Ako bala, Wala si mo? gyud. Okay. Sige. No problem. Anong oras ka ma-off? Do nga mo si pito ka to. Ay, natarigop na. Ay, wala kami abalo. Ano Di oras kasi ka? early out kaya, kaya ma-celebrate ta. Mag 1-ish. Ma... Pwede man mag 12. Ano na ako, matid-tiid lang ako. Kumusta rin si Ano man nga oras kag tion, posible nga Dalaga. Dalagan. Kaya magdalagan. Maurit. Dalagan na. Kaya tani, dalaan ko sa imo kung okay ka karon eh. Karon gani. Mag-out. Sige. Celebrate ang birthday ni One Ball kag ni Dr. Matt. Yes. Okay? Alright. Sige. Sige. Hindi ka na mga agad ang budget ko, purto lang. Di ba kabatin si Action Eden karon? Apas na saya eh. Apas sa prepare na siya sa iyang budget. Pararan saya. Kagawad Impong Jocampo, morning dira. Sila ni Cap Vito da sa kapihan ni Chona. Yes, good morning. Nami gini ko kapihan ni Chona nga dag isla pangapi permiaw. Gani, do adlaw ari gidi siya gawad Impong aw. 60 da gurong ga-serve sa kapihay. Gitamti ko tolya. Ay, mo super tampi. Kasabat. Gitamti tolya. Tapos gulpi lang maluslos lo. Pero may sampaw manggura. Okay lang na siya Sampaw man. maluslos basta may sampaw lang. Pero kung wala, delikado. Inday Plaza. Sino ni Miss Georgia, guys, yan yung pamati kami bala. Yung pamati kami bala. Miss Georgia. O sige, standby na sa aton mga balita national.
Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag sang pamuno sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated nga premature pa ang himuon nga optional ang pagsuksok sang face mask sa indoor bangod posible maghatag ini sang sala nga paghangup sa publiko nga natapos ng pandemya. Suno kay FAPI President Dr. Jose De Grano, ang voluntaryo pagsuksok sang face mask indoors ang inanantaw magaresulta sa pagkumpiyansa sa publiko sa COVID-19 pandemic. Nagpanumdum si De Grano nga mataas sa gyapon ang COVID-19 cases sa pungsod nga yara sa 20,000 ang active cases. Una nga nagpandam si DOH-OIC Maria Rosario Vergere nga posible hindi masarangan sang mga ospital ang surge sang COVID-19 bangod sa voluntaryo pagsuksok sang face mask. Padayon nga nanawagan si De Grano nga magsunod sa minimum public health protocol, partikular ang pagsuksok sang face mask indoors kag outdoors. Ginpahayag sang Department of Health nga required sa gihapon ang pagsuksok sa face mask sa public transport ug medical facilities sa pihak nga ginpahalugan na sang gobyerno ang pulisa sa pag-usar sang face mask. Sunod sa DOH ang pagsuksok sang face mask ang optional lamang sa indoor magluwas sa pila ka mga lugar kaangay sang healthcare facilities, clinics, hospitals, laboratories, nursing homes, dialysis clinics, medical transport kag public transport. Ini ang pagklaro sang DOH matapos ang pahayag ni DOH-OIC Maria Rosario Vergere nga ang pagsuksok sa face mask sa public transport ang highly encouraged. Suno sa DOH, padayon nga ginapangabaya ang mga wala mabakunahan, mga tao nga may comorbidities kag tigulang nga magsuksok sa face mask. Suno kay Tourism Secretary Cristina Frasco, natala na mga dulaon ang iban pa nga health protocols sa mga travelers lakip na dire ang pagpresentar sa negatibo nga RT-PCR test sa ilang pag-abot. Ginako naman ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga wala gintanyag sa iya ang posisyon nga mga health secretary sang administrasyon apang nagpahayag nga may reservations ini sa pagbaton sa among appointment. Suno kay Vergere, iya na napatag sa ilang iyang reservations kag ginambalan siya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga padayon lang sa pagtrabaho kag ila pa ini nga istoryahan. Duga pa ni Vergere, malapit 3 kadekada na ini nga nagaserbisyo ka nagpahayag nga ang DOH chief ang mayara lamang sang 6 katuig nga termino kag sa tion nga matapos ini may tion pa siya nga nabilin para magserbisyo. Para kay Vergere, luyag sini nga magserbisyo tubtob nga magretiro. Sa karon nagahulat si Vergere sa desisyon sang presidente. Sa naligad nga semana ginpahayag ni Marcos nga mag-appoint lamang ini sang health secretary sa tion nga magbalik na sa normal ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Magabalik ang COMELEC sa pagpatigayon sa registration sa pila ka mga local kag overseas voters sa Disyembre 9, 2022 tungtod Enero 31, 2023. Suno kay COMELEC spokesperson Rex Laujanco, para sa local voter registration ang mga kwalipikado nga pumuluyo ang pwede makasumiter sa ilang documentary requirement kag pagakuhaan sang biometrics data sa Office of the Election Officer o kung sa tion sang satellite registration. Magluwas sa filled out form dapat nga present man ang aplikante kag makasumiter sang proof of identity o kung ginsumpa ni affidavit of identification. Sunod sa COMELEC, para sa overseas voters nga luyag makaboto sa local election, dapat ma-transfer ang ilang registration record halin sa overseas pakadto sa local tubtob Enero 31. Natala na nga magpatigayon ng COMELEC sang pilot tests sa Register Anywhere project sa 5 kaginpili nga malls sa Metro Manila. Nagahanda na ang Globe Telecom para sa maragtason nga SIM registration sa 8.4 milyones nila ka customers base man sa mandato sa enacted SIM registration law. Ginumpisahan naman sa National Telecommunications Commission ang konsultasyon nga kinahanglan para sa pagdihon sang implementing rules and regulations angot diri nga ginpasar sa Oktubre 10. Sunod sa Globe, ilay na umpisahan kung maaprobahan na ang IRR. Sunod kay Globe Group President kag CEO Ernest Cu, tuyo nila nga mangin mahapos kag marasig ang SIM card registration kag ila man ginpasiguro sa mga customers nga ilang mga detalye ang protektado. Madumduman na aprobahan ang SIM registration law kasunod sa mga report sa SMS link phishing scams. Sunod sa mga eksperto, dako ang mabulig sinagod na solusyonan ang problema sa mga scams. Sunod sa Globe, ilan na gin-block ang 1.3 bilyones ka spam kag scam messages. Umpisa Enero tungtong September subukan ang pag-deactivate sa 16,215 ka mga mobile numbers.
Ginanunsyo sa Department of Education nga hindi na pagitugyan sa mga manunudlo ang pagmonitor sa mga estudyante nga nagabaton sa ayuda sa idalom sang 4Ps sa tuyo nga may buhina ng ilang administrative task. Base sa sulat na petsa Oktubre 20, 2022, ginpahibalo ni DepEd Undersecretary kag Chief of Staff Epimaco Dinsing si DSWD Secretary Erwin Tulfo angot sa desisyon sang DepEd matapos na ibaluan nga ang manunudlo ang nagamonitor ka nagahimo sa report para sa 4Ps sa buluthuan. Nasaad sa sulat ang pangabay nga ang ini nga trabaho ang itugyan na sa mga personnel sa DSWD. Sunod pa kay Dinsing, base sa Republic Act 11310 o kon 4Ps Act, ang mga personnel sa DepEd ang wala ginmanduan nga mag-monitor kag maghimo sa report sa sining nga programa. Ginklaro naman ni DSWD Undersecretary Eduardo Punay nga ang mga manunudlo ang hindi involvado sa paghatag sa payout sa mga benepisyaryo kundi sila ang nag-monitor sa attendance sa mga estudyante nga yara sa programa. Magapakig-angot karon ng DSWD sa DepEd para ini maklaro kag mapangitaan sang solusyon. Nanawagan naman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga government financial institutions pati sa mga pribado nga bangko nga magplastar sa isa ka sistema para mahatagan sabat ang 6.5 milyones nga backlog sa housing sa bilog ng Pilipinas. Ini ang ginpahayag sa Presidente sa iya pagpagisapol sa Department of Human Settlements and Urban Development ka Secretary Jose Acuzar, Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla, kag sa mga pinuno sa Bureau of Treasury, Pag-ibig, Government Service Insurance System, Philippine National Bank kag Land Bank of the Philippines. Sunod kay Presidente Marcos, kinahanglan nga mayara sa nagakaigong nga sistema para masuportahan ang housing program. Samtang, target naman sang DSOD nga magpatindog sang 1 milyon ka balay kada tuig o kon 6 milyon nga balay sa pagtapos sang termino ni Presidente Marcos. Sunod kay DSOD Secretary Acuzar, nagkinahanglan sila sang 36 bilyones pesos para sa pagpatindog sang mga housing. Kulang sa pag-ehersisyo kung iban pa nga pisikal nga aktibidad ang 81% sa mga kabataan sa bilog nga kalibutan nga isa sa marason sa problema sa ikaing lawas. Sunod sa World Health Organization o WHO, ang mga kabataan nga nag-edad 11 tubtub 17 anyos o kon mga adolescents ang nagahatag sang malipot lamang nga isa ka oras nga makabig moderate tubtub intense nga pisikal nga aktibidad kada adlaw. May 85% sa mga babayi ang hindi active physically kag 77% ang malalaki. Sa datos ng WHO sa 2019, nagapanguna ang South Korea sa mga pungsod nga may pinakamadamong hindi physically active nga kabataan kay nagasunod naman ang Pilipinas. Isa sa mga nakita nga rason amang sobra nga pagkalulong sa mga Pilipino sa paggamit sa mga gadgets, partikular ang cellphone kun nga nagakadulaan sang oras sa kon interes sa physical activity. Bangod sini mas expose sa mga amusin nga sahi sang kabataan sa pagdevelop sang balatian kaangay sang obesity, diabetes kag iban pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Good morning dira kay Lani Villoga Huaringon. Gainulan ari kami di sa City of Smiles. Balik yo home, balik check up sang palangga kung abana. Tapol Huaringon sa iya nga cardiologist. Yes. So balik check up gali sila ya. Yes, balik check up sila. Taya balik duty. Balik duty. Barket Tribe kag Kimpo Yulo, morning dra. Christine Minias Villalobos. Kay Miss Yvonne Buisher dira sa Germany, morning sa imo Miss Yvonne. Yes, good morning Miss Yvonne. Ray Flores Baryoga kag Lisa Joy Elon Amoroso. Rainy Friday kuno silang ni Miss Georgia. Painit ta kape sa matugnaw na panahon. Bisan nga hindi matugnaw panahon ka pangapi ka mangyapon ni Miss G no? Tatablag silang tablag ina nga karon nga celebrate sa birthday ni One Ball kag ni Kuan Dukmat. Kita lang nga duwa, nya ka pamati bla kami. Mapahagad man siya. Maamag sigli. Go ka man Miss G kag dala ka man sang budget. Para sama-sama tayo Pilipino. Tayo ay nagkakaisa because in unity is the best policy. Unity is the best policy. John Real Villa, morning man sa Himamaylan. Morning ko na sa family Torillo kag Villa. Yes. Good morning man kay Jose Gerson Lapinig Junio dara sa may LLP Building Office. Salamat gid. You're welcome. Si V. Boradago Pacolanang. Good morning. Please shout out ko no kay Mr. and Mrs. Cassie and Renning Pacolanang sang Lagit Biao, Binalbagan. Oy, good morning dre sa inyo sa may Barangay Biao. Sang Binalbagan. Annabel Garcia, good morning and happy Friday. Kay Teresita Batik-Batik Swela. Good morning sa imo, naga-monitor siya kono. Okay, sige. Kay Dorotea Mero Villa Ester, good morning man. Si Juvie Monares, good morning. Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Bokadlaw-kadlaw lang si Miss Georgia Action Boyo. Si Sol Lama Bernatsa, kadlaw sa. Nung kay kadlaw Miss G. Sige, hagita. Lisa Joy Ilon Amoroso. Si Charlene Buenaflor, pamati ko sang akong kung wala klase kay may executive order sa Bacolod, why may executive order si Mayor Albeti. Good morning, nagapamati yan di ba? Ay, wala siya kabalo. Sige lang. Sa Bacolod, Charlene, wala klase kay may executive order si Mayor Albe. Kay wala tungod sang bagyo paing bla. Tinga pag-ulan. Kag sa iban pa nga LGUs, hindi man tanan ng LGU, no? Ang iban lang para sang Silay, Talisay, Victorias, Murcia, Ibi Magalona. So ako ang gigali ng 3rd District. Yes. Sa 3rd District. Gabi ko rong ulan to gid. Gani. Sa southern portion. Wala ko ka monitor sila, no? Kaya wala sila advisory, no? Pero ang iba niya nagbalik na klase, like for instance Bago, Pontevedra, balik na Carlota, 4th District, nagbalik na klase, no? Amo na sa Miss Charlene. Si Anthony Patilla Arnado, good morning dra sa may good Tamyaw. Sa Medalya. Tamyaw niya mga JO? Ano man? Mga JO sa Medalya. Okay. Sa Medalya sa Kwanda, eskwelahan, guro na assign sila. Okay. Medalya Integrated School bla. Sige. Good morning. Mariano Medalya Integrated School, MG Medalya. Si Ronald Santander, good morning Team Kapoy. Ay, Ano ka mo ya Ronald? Team Kapoy ganyan. Morning ko no kay Jade Rodrigo sa Mansilingan. Good morning. Si Kapitan Rodney Carmona dra sa may Sumag. Morning da Kap.
Dayon tato ka pa sa November 3. Oo, dayon tato sa imo dira nga sesyon. November 3. Tawagan ta lang ka. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, nagpandam si US President Joe Biden sa Russia batok sa paggamit sinisang nuclear weapons sa gyera sa Ukraine. Sanggin pamangkot si Biden sa ideya sa pagpanghanda sa Russia sa isa ka gintawag dirty bomb nga sa uli ipasibangod sa Ukraine. Ginpahayag ni Biden nga isa ka dako nga kasalanan ang himo niya inisang Russia nga paggamit sang tactical nuclear weapons. Mga pila ka beses naman nga nagpandam ang Russia nga posible sila magamit ang Ukraine sang ginatawag nga dirty bomb sa kaugalingon sini nga teritoryo. Ang ginasiling nga dirty bomb ay isa ka conventional bomb nga may radioactive, biological o chemical materials nga nagalapta matapos ang paglupok. Pero suspetsa naman sa Amerika kay iban pa kalyado nga pungsod nga mahimo ang Russia ang may plano nga magamit sang dirty bomb paagi sa isa ka false flag attack para i-justify ila paggamit sang conventional nuclear weapons. Sa negosyo naman, ginpahayag sang isa ka kumbuyahan sang bilyonaryo nga si Henry C. Jr. nga pagdalo nila ang Starlink satellite broadband service sa Pilipinas ni Elon Musk. Ang Data Lake Incorporated, isa ka data company sa ginapamunuan ni C kag sa negosyante nga si Anthony Almeida, nagpartner sila sa Starlink sang SpaceX agon magtanyag sang high-speed, low-latency broadband internet. Ang kompanya nagpahayag nga ini ang una nga Starlink integrator sa pungsod kag una sa Southeast Asia. Ang Starlink sa karon nagatanyag sang serbisyo sa masobra 40 ka pungsod sa bilog nga kalibutan. Ginpahayag ni Almeida nga ang pag-connect sa Pilipinas sa 7,000 ka isla masami nga kinahanglan sa extensive infrastructure. Ang SpaceX Vice President sa Starlink sales si Jonathan Hofeller nagpahayag nga satellite internet service magaangot sang mabudlay lambuton, mga malayo nga lugar sa kadutaan, sa dagat man ukon sa kahanginan. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 31 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 36 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 43 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, natala na nga magpagwas ang bago nga kanta ang singer nga si Rihanna. Sunod sa campus ini nga ini ang una kay ginan matapos ang 6 ka tuig nga nakahimo ang 34 anyos nga singer sang kanta. Ini matapos nang busy sa fashion collections kag makeup brand. Ang kanta nga Lift Me Up ang isa sa soundtrack sa upcoming Marvel sequel nga Black Panther Wakanda Forever. Sa iya nga social media ginpakita sina pila ka video clips sa iya bag-o nga kanta. Sa sports naman, nakasunod na sa quarterfinals ang Q80 Poiters tennis tournament sa France. Ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala. Hindi matapos siya ginpierde ang number 8 seed sa WTA World number 107 nga si Vitalia Diatchenko sang Russia. Wala ginpalusot ni Ayala ang Russian player sang iya gindaog ang ilahampang sa score nga 6-4, 6-3. Sa pag-umpisa sa second round, nagarangkada naglayon ang 2021 W15 Manacor kag 2022 W25 Chiang Rai winner. Sa din nakuha sini ang 2-0 nga abanse. Balita Espesyal! Yes. Very prolonged. Friday. Thanks God, it's Friday. Yes, gabi no dos ang sano natuto naghambal nga Happy Friday. Subong Happy Friday no gyapon ako. May kadasi gid sa mga inadlaw. Kag pilan nang gani ka days gani? 58 na lang. Te, gapon 59 pa to. Subong 58. Buwas na wala ka 57. Nansiling ko gid daw. Kadasi ano tong kanta ni Rihanna? Di ato man. May bago sa Lift Me Up. Okay. Nang kuan garo nang you lift me up. Ina ya. Na. So I can stand on mountain. You raise me up. You raise me up. Temo mo na mag-raise di ba gina-lift mo na siya? Hindi man garo mo. Bago ni. Hindi na mga lift up your hands Lay mo na. to God. Sige, action boy. Iba siya mo na blama si adaptation.
Masinam lang inasulit na kanta no ganina panawag na. Ano? Revival. Ay, hindi. Kay bago, gini ako nung kanta. bago Wala gid man siya? din nakabutang nga revival song ni. So, bago gid siya. Kag part ni siya Action Boys ang Marvel sequel. Bala nga Black Panther, Wakanda Forever. Lantaw ka na? Black Panther, oo. Galing na patay itong ano, no? Ang ila artista? sinang bida, bala? Ay, gali. Oo, basta napatay na siya. Ang ingala niya naman, nalipat. Ano pa tayo to? Yes. Hindi na si Idris Elba yan, no? Hindi. Hindi man itong ngala. Ano itong ngala niya man? Nalipat ko Action Boy. Sige. Kailan kita, okay lang. Ay, okay lang. Matulat ka lang. May nag-message sila sa ako, no? Nga taga Ano? City Health. Niya, ngamon bala nga 1 COVID allowance. Way pa kuno gyapon kabot. Ay nano, man na yaman. Ginpasalig makinis sa City Health niya yatag na kuno niya sa subong wala tikinanglan Manila tani. Oo, tiyatag yun na. Dugay ang COVID do. Why na gani mga face mask. Dugay ang 1 COVID allowance. Way pagyapon. Ay na. Muluoy man ta sa mga frontliners. Gani man. Yatag yun na. Atag Kung yun araw na. man lang budget, hindi na pag tagu-taguwa pa. Hindi na pagpadugaya pa. Binala ko yung naruling yun na. Ay, kailan. Naruling, wag yan. Hindi na Action Boy, maruling, si ano bala? Si ang bida, si Chadwick Boseman. Ah. Nagtaliwan siya sang August 28, 2020. Nga. Ano ni basta do Kasi na COVID na. ano ni ang ano naman yung kamat siya nalipat ko bimong. Do Sige ka lang. athletic man to siya. Bata pa na siya kan Action Boy actually. Yan, Chadwick Boseman. Amo gani nga siya ganing sa Black Panther. Oh, kala maguro gaugud ka na ikadang ano. Kalain mong guro ka daw anuson ka na yung... Ala kalain Action Boy. Black Ari Panther. ano ta. Ay colon cancer balatian. Siling ko gid daw. Siling ko gid nga mag super fiber kamo mga ka-action. Mag green coffee. Sige. Leo Talaban, morning dira sa Barangay Manghanoy sa may La Castellana. Musta ka man dira sa La Castellana? Okay lang sila kagang nami kaon subong ano labi na pares sa init nga kape no sang La Castellana man ang ilab lang Salvaro. Salvaro. Te matugnaw daan niya panahon. Sa Timpulaw dira may aga. May Timpulaw. May Kapoy, may Timpulaw. Tinga wala ko na daya na interest sa Timpulaw. Pwede ka lang ko na makahimo sa imo kagalingon man siya. Grabe, alas 2 na ko. Nala tuod ka pero diba? Hindi ba na Timpulaw? Di manunin mo yan, di mo lang tulog na naguri mo yan, hindi na pulaw yan. Sige. Sige, diri kita sa balita espesyal yung kagapon ni Action Eden, Black Action Boy. Ini nga paano mag-celebra sang All Saints Day kag All Souls Day ang iba niya pungsod. By the way, ang All Saints Day, ang tigkalalag, bla mga action, lain na isa sa Halloween, ha? Oo, lain na yan. Lain na yung Halloween. Ang Halloween, actually, iyan sa ano Amerika, na siya? ya. Tapos ano na siya, do every October, October last 31. of October, yeah. October 31 na saya. October 31 So, na di siya yan na sa gina-celebrate. mga, to yung mga ginasilbran lang, yung mga murto, mga aswang. Oo, so di sa aton, why na galing gina-adapt lang sang ano. Hindi na Halloween ang All Saints Day kag All Souls Day, ha? Oo. Lain man ang Halloween. Lain na ya. Trick or treat. Trick or treat. Kag silingga nila dapat gani kuno why na gina-celebrate. Diba? So sige, pwede tigil kagapon niya biyahe yun Action Eden balin sa Pilipinas, nakapa Spain kamo, nakapa Mexico, kamo kag nakapa ano gali? Sa mga kwan, sa Austria? mga pagsaulog sa mga kwan ng tigkalalag. Pero tinga lupad nyo gali gapon ba? Diri naman ta sa Haiti ho. By the way, sa tigkalalag kundi nga masamig at preparar kita sa mga balinsana, suman, kalamay hati, ng bayi-bayi. Hindi si manager, may ginpang, balo ka naman si manager niya, basta may okasyon niya. Manager nona. Oo. Di siling ko, ang kagunoy balinsana, niya hindi na magsuman, kundi lang, niya tiway tasuman, kung may mga tapos piyak balay. Huwag nga, yun na lang galing yan. Mas biyak balay, masuman mo na, tapos lang mga ayo. Walain. Bati-bati. Kung bisa hindi ka mga ayo, ginatagaan ka mo nagyapon. Bati-bati. Actually, wala sa planong gangkas ni nga tuig. Galing ka ginunahan mo na. So, sa matupad balay, doon ni Action Boy, hatagin nyo na lang na. Ha? Magagawa ng balinsana, da. Hindi, hatagin nyo na mga action, hindi siya magluto. Ano na yan? Kaya masalig siya si hatag nyo yan. So, hatagan nyo gina. Kaya mo nagyapon nga, tagaan ka mo lang, maluto ka pa. Oo, may lang di tatupad balay, ba? Taga pangayo kayo. Hindi mo nagyapon nga, makaka-text mo lang ko, agyong ko lang to. Agyong ko lang to sa doon, yung Liana. Subdivision. Wala ka. So, next na Action Boy, dito sa Haiti na ta. Haiti. Dito niya ako sa Haiti, Action Boy, nag-celebrate ko niya sila sa ginatawag nga Fête Geda. Ano? Geda.
Fit Gida. Ano mo Muna siya siya, or na? Feast of the Dead. Or Ah. Festival of the Ancestors, Action Ano Boy. mong gali dead sa ila. Hindi lang ko sure kung amo na yan. Ito yung muna yung Gida. Festival mo. Gin-search ko, actually yung spelling amo na, pero gin-search ko yung pronunciation, Gida. Geda. Gida. Okay? Haiti. Aha. Anong ilang pa Kag celebrate? usually, Action Boy, nag-celebrate sila through pilgrimage. This is the pilgrimage. Pilgrimage to the Grand Cemetery. Kuno, halin sa Port-au-Prince. Amo na siya Port-au-Prince, ilang kapital na, oh. Oo. Tapos ang mga locals, kung Action Boy, nagasuksok sa mga mga doka pang voodoo cost ang ilang tawag. Doka mo na. Amo itong ilagi na suksok. And then, kaladlukan, magaling ilang pag-celebrar. Oo, no? Kaladlukan. Dito magkanto sa Haiti. So, dili lang tanay sa Philippines. May galing tayo like Grand Cemetery. Ha? Grand Cemetery. Oo, na Grand Cemetery. Nagkakanto na to sila. Tapos, Action Boy. Boy. Cemetery na ang iba na bigay butang cemetery mo. Cement lang Cemetery na. Kung ilonggot, cementeryo. Correct. So, ang Action Boy, sa mga graveyards kung Action Boy, ginapakao nila ang ilang mga mga dead ng mga Paano pakaunon? Ginabutangan ng guro. Kamutan, they feed their paano pakaunon man? So, ginabutangan lang guro sa pareho na sa ato na. Pareho sa ato naman na. Tapos, kinagapati sila Action Boy, kung amo na kung himuon mo, naghahatag sa ila sa protection in the next coming years. Siguro, amo pareho mo na sa aton ko no? Mabutang ka na pagkaon, tapos panilagan mo, blaw. Oo. Abulogin kaon nito. Nahidlaw gid siya. Wala ka bulogin, sunod yung lisan. Nagjutay ng kuanong Balenciana, Wala nagbuhin ang Balenciana. Ang tubig nagjutay, Nadama mo na, blaw. Di blabi amo na nagjutay kaging kaon yung way kabalogin imnan yung Nasubaya. Hindi kaging imnan yung sa kasi syempre tubig. Way mo na sa may gainom. Balong kaging patay na. Sure ka nga wala may gainom. Para sa patay. Hindi mo sure. Ikaw wala kay Ay mga kuya ko. Ano mo yan ng tubig. Kaya may harag na tayo galakati Action Boy kaga tilawan yung pagkaon. Hindi namin yung Balenciana naman kay kay Chay kay Choy. Charot. Dahil guro para kay Lula. Tilawan tanibing para kay Laging butangan na si Lula di Balenciana kay isang buhi. Nito ay manigakaon Balenciana. Ayaw na. Kasabad. So una di ko yun Balenciana Action Boy mong sa una-una ko hindi nga abot. Abot din kalin. Din kalin doors. So amo na balaw nang kay do ka hindi ko sobrang impon man nga daan yang sudan yellow pa balaw. Yellow pa balaw tidugay namin man siya. Hindi mo sa magbutangan kalawag Kalain guro. Para di siya mag-inom. Dulinugaw nga nabsan tubig. Kalain sa mga suggestions, mukag suggestments, Action Boy man. Next, India. Sa India, yung Action Boy, same lang sa aton. Sa aton, pareho sa aton. Ka-visit sila sa gadala flowers, tapos amo na offer prayers, ang wala na, same lang. So, hindi maglayo ay ang sa India, kang sa Philippines. Okay? Mo man ang mga Indian, mumamo man na. Oo. Pero gaabot din sila Ha? Gaabot din sila Kaabot nga Masih Indian nila. Nilagay na Indian. So, next Action Boy sa Peru. Dito naman niya sa Peru, Action Boy. They prepare kuno traditional meal. Kaya ila traditional meal, kabalo ka? Ano? Lechon malang. Lechon malang kag tamales. Ang tamales? Ang tamales, Action Boy, diri sa aton sa Philippines, Kapampangan, na di nga food Ang ilagi na made of na sila rice flour, coconut milk, and peanut butter. For dito kung sa iba niya pungsod, pwede man niya instead of peanut butter, nabutang na chicken, do depende sa imo kung or pork, or mga muna naman, tamales, hindi man sa Balenciana? Hindi man siya Balenciana, kay wala man ko kita Balenciana kung peanut butter. Peanut butter? Peanut butter. Dugin po to sa Action Boy sa dahon sang saging, tapos gina-steam. Ang iba naman niya, may saging magli sa Peru? Ha? Oo, ibaw na. Doon na lang hindi akong wala saging sa Peru. Yung mayara na yung guro. Hindi man, kaya ang iba, ang ginagamit nila, hindi saging. May nakita mo ko sa picture, ang ginagamit nila, ang ang corn, ang panit ng corn. So, abi ko gani uno, na mo ko nang panit sang corn, tisig lang la. Ginano ko gani lata, mo ko na siya man, kaya basi pariyo, blas ang ginaluto, sang lola ko, blas sa Mindanao, nga ginanid yung Action Boy ang corn, kanamit bala katila ka na na. Katila ko na. Diba? Ano kitawag sila, Dre?
nipat ko. Basta daw Kanamit, porn na kasi siya. na, Tapos gusto ko ginaputos man sa iya nga. Di ba? Ka very flavorful. Ano ganina panawag naman? Ano may tawag sila? Kay Ligan, may nakita ko na nag-post. Listener to na siya, Action Boy, nag-post siya. May baligya siya muna. Ma-order ko tani. Galing sa DSB pa. Doon ka far away from the city. Nag-post sa iyo. Taningin dalaan niya tadi. Ay, kilay. Yung dala. Gamba ko magani. Basta mais, no? Tsakto na. Mais siya, ginanid-nid siya. Oo. Nid ano? Nid niran. Wala. Alay mo ng kod-kod. Yeah, Basta sa ginanid, sa nidniran. Oo. Tapos, nang ginatimplahan. Linigid o linigid mo nang sa mais? Linigid. Tamales, iya sang Hispanic daw pares linigid. Na basta mo na ginaminta, basta depende Amo puro na mambal ni Miss Josephine galing ko Lacson, no? with meat galing ko no. Ay ato yo wala. Wala to yung meat. Wait kalamay to ya do, tamis. Namit di ba? Oh. Ano tawag sinaman? So maka-comment da tagan ko GCash 10 pesos. Oy. Tagan GCash 10 pesos. Linigid ko no Galing kayo do meat siya. Ato ini siya tamis ni siya yung ngamin mo no? Oo. Bali, Especially yellow Miss corn Josephine. ginagamit. It's either Action Boy gina-steam na siya sang lola ko or ginasugba. Nami man siya sugba kon. Oo. Ang mais. Oo. Kasi hindi nang inid na siya. Tapos instead of steam bala, ginasugba siya ya. Mas hamot pagid kon sugba ko. Mas may ara da makabati hindi lang mag-comment padala. Padala na lang direkta. Salamat gida. Hindi Lupi nga mais, hindi? May tawag gina iya. Lain man yan. Oo, may term gina siya ya. Oo. Sige. May term gina siya Miss Jigs. Sige. So, man Action Boy, lechon to yung ila yung Action Boy. Kag tamales ang ila gina-prepare. Lechon baboy? Oo, roasted pork din nakabatamang. So, lechon baboy siya. And then, sila Action Boy, nagalakat sila kuno sa cemetery, tapos naga-play music, and then naga-offers. Ni Gino na. Hindi na bala mo ni. Hindi na siya alupi ka mais ya. Basta may Tanaw ko sa SM la may ara na da. May ara na da mo kay may Sabor Negros na da nga store. Kita mo da? Sa South? Ano, Joms? May kabaligyan da ko no mo. Hindi mo goro. Alain mo na binatog ya. Alain na ya. Ang binatog ya pinalusang na ya. Oo, alain gid hindi man budbud. Basta may ara. Nag-post gina siya eh. Pidingki? Hindi man. Hindi. Anong pidingki aw? Anong buta? Sige. Sige, kaga mo na Action Boy. Kaga last na Action Boy. Last naman Action Boy sa Poland. Dito naman sa Poland, di ako na Action Boy. Ang pag-celebrate nila sa doon ka solemn. Na gusto nila linong. Tanan nga dalan ko Action Boy naka-linong-linong. Amo nang gusto to nila sa Poland. Wais lagagahod. Wais sound, wais music. Yes. Pero ginawa sila. Kaya kabudle kung di sila maginawa. So, amo na siya. Linidgid din na yan. Bali Miss Josephine. Linidgid. Basta yung tawag sila. Pero may ara gina... Nantawag ko to ko na. Boss, update ka. Update ka. Sa Domingo. Ano na sa gani man? Sabad, Tinanok na corn. Tinanok na corn yan, ba? Pintos. Bali Cherian, Pintos, Altea, Nilidgid. Hindi, may arag. Basta kung mabatian ko na, madumduman ko. Ambal nila Lane Grace Ibarra, good morning. Morning lang ni Iya. Arancilio Armel, Annabel Garcia, budbud. Lain man ang budbud. Lain gidya. Diba? Sige. Nag-post yun. Alupi. Basta iba niya ka, kung hindi alupi mo. Hindi siya alupi. Hindi siya alupi ang tawag. Okay? Muna to? Sige. Basta sa pula, hipos gida. Hindi ko mag All Saints Day, All Souls Day, ha? Yes. Hipos gid, ha? Pintos ko no, ang balicheriana. Kasi mo na, tanawon ta to. Hindi siya Pintos. Tanawon ko. Kilala ka Pintos? Hindi. O, wala ka mga reklamo. Basta laing kita to. Basta kung maihambang, mabasa ko, madumduman ko siya. Sige. Mga ka-action ninyo mamatian aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na kita sa Action Hotline. Napod ka Action Art Taihupon. Sa liwat halong-halong lang mga ka-action ha. Sa malain nga pa. Basta sa ibang lugar, Pintos ang tawag. Okay. Ang inyo diri nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!